Kag sa number 1, on hold sa karon ang 1.1 billion pesos nga bulk water project sang probinsya. Sa interview sa media kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa weekend, yagin sila nga hindi makapadayon ang proyekto kung wala sang approval gikan sa Silay City Government. Sang Biyernes sa interview kay Silay Mayor Judith Gallego, iyagin siling nga hindi siya pabor sa paghatag sang resolution of no objection o kunrono para sa bulk water project sang probinsya. Para kay Gallego, ang pagkuha sang tubig gikan sa suba sang Silay para sa bulk water project ang sarang magbutang sa alang-alang sang supply sang tubig sang Silay nga iya ginalantaw makaapekto sang kinahanglanon sa mga pumuluyo kag sang mga mangunguma sa palaabuton. Suno kay Lacson, may 400 million liters a day kung MLD nga kapasidad ang natungdan nga suba sa Silay kag ang kuhaon para sa bulk water project 24 to 26 MLD lamang. Ang tuyo sang Negros Occidental Bulk Water Project amo nga masabat ang kinahanglanon sa kakulang sang matinlo nga tubig sang mga Negrense. Priority suno sa gobernadora Silay kung matigayon ang project. Magluwas sa Rono nga ginahinyo, kinahanglan man suno sa gobernador ang reclassification sa isa ka hektarya sang duta sa Gimbalaon nga amo ang pahamtangan sang intake point kag sang treatment facility sang proyekto kag mismo ang building permit para diri. Padayon nga nagalaom ang probinsya sa isa ka positibo nga outcome pero kung hindi gid matigayon, mahimo nga hindi na madayon ang bulk water project. We've not given up hope, no? We're trying to get more, we're trying to reach out to Silay, really. That it's really not, Silay could even be the biggest beneficiary of this bulk water project, no? Because we're even offering Silay to tell us how much water do they need. On a daily basis, and then we will provide them from whatever we can harvest. Unfortunately, right now, the administration of Silay feels that it's not worth it. No? So we still try to convince them, but at the end of the day, there will come a time we will have to decide whether we will push through with it or not.